balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:12 na nga oras, 12 na mga kaaksyon. Sige, sa mga nakatsibog na sa sining nga udto kag nagapahunay-hunay kag nagapamati na diri sa aton sining nga pangalagad, karon dugay-dugay lang ang mga information nga ginahulat ninyo mga kaaksyon, no? Pero sa mga kaaksyon ta, pwede ba lang nga maghubi ng may edad na? Kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kangtanan sa Bureau of Fire Protection diri sa probinsya sang Negros Occidental pinagi sa pagpabutyag sang Provincial Fire Marshal nato na kigsapol kuno sa DILG upod pang iban nga mga ahensya sang gobyerno. Ano ay hanang ginistoryahan no kag iban pang mabalita sa patrol. Yaring report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, nagpakig-sapol kahapon si Bureau of Fire Protection Provincial Fire Marshal nga si Chief Inspector Kim Salicio sa DILG upod ang iban pa nga mga ahensya sa probinsya kaangay man sa mga kapulisan sa Negros Occidental Provincial Police Office sa pag-estabilisar sining ginatawag Action Rex nga safety seal standards sa kada establishmento
sa diin suno diri kagang tuyo diri Aksyon Rex nga ma-prevent pala ang paglapta sa COVID-19 diri sa probinsya. And at the same time, Aksyon Rex gin storyahan man diri ang ining safety seal standards na parte ni Sir o kung naka-focus man ini sa paghatag certification sa isa ka negosyante o kung nagapanag-iya sa establishmento commercial nga nagasiling ini nga lugar na inspect na sa Bureau of Fire Protection certifying nga nakapasar bala Aksyon Rex ang ining isa ka establishmento paagi diriya sa ila sining paghatag sining seal of safety standard. And at the same time, diri Aksyon Rex ginahanda man ang isa ka establishmento nga mangin handa sa pagbato na sang ila sining mga kliyente o kung mga customers. Sa pagsapol man ni Salisyo Aksyon Rex, nagpatigayon man ang DILG diri sa Negros Occidental kag iban pang ahensya sa gobyerno sang Memorandum of Understanding between sa electric utility companies sa Negros Occidental ina ang Noseco, Nuneco, kaga diri man sa Sineco Aksyon Rex in support ni Aksyon Rex different agencies man para sa ila sining road clearing, illegal wire tapping, and at the same time ang bahin man sang Bureau of Fire Protection suno sa iya na para man ma-prevent ang kasunog especially on electrical side o kung sa electrical nga bahin Aksyon Rex. Sa diin ang isa pa diri sa naistoryahan nga dapat manginhanda man sila sa nagakatabo especially sa nagakatabo man nga sunog. Sa dinig ginhiwat ang ila sining pag-sinapol? Sa Nature's Village. Sa Talisay. Oo, Talisay Aksyon Rex. Ari ang pahayag ni Kim Salisyo. So, isang meeting, naupod na dito, establish na masubong ang safety seal para sa kada establishmento. Safety seal para secure natin nga ang kada establishmento asubdan sa mga na pumuluyo o preventive installation na may safety seal na ready siya at trigger na ma-prevent na paglapta sa COVID. Siguro ba kita sa safety seal, bilang certified ka na-inspect ka na nag-comply ka sa checklist sa ginatag sa isang DDLG na napasar mo ang requirements para pati maka-avail ka sa safety seal standard sa patatod sa mga LNBs o manubakal. Sa zero o for example, ang opisina may requirements ka kung dapat may thermal na monitoring, ilang magsunod yung kasi sa mga establishmento zero na tapos may stay safe ka na ma-monitor ang contact tracing, magsunod sa imong kliyente. So, mayaran ka sa bunga natin na programa naman ang ating nililagin na kinahanglan na sunod pinaka. Nakasunod mo sa isa ka establishmento, government institution, and pagkatapos nga mahalinahanin sa mga business establishment na nakasigurado ina ang imong establishmento in may safety na standard or nakasunod sa checklist. Lamang iniisang pahayag ni Chief Kasanon ni nila ginhiwat ni? hapon nga daw Aksyon Rex. Hasta kapon lang adlaw. Kapon lang adlaw ang ila sining ginhimo. Paghiwat sang ila sining pagsinapol. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Aksyon sa Pakolot. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:20 na nga tunura. Salamat gid Aksyon na Alvin Graba sa mga kaaksyon tabasi kung matingala kamo dira. This is my life anay nga program ang aton sining nga sudlan, no? I-check lang ninyo dira, no? Kay hindi ta ma-check pa. Ayo. Sige, Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon.
nga hindi ni pagtindugan kung mugid maning nga hindi na makita to. Hibalaon tabi web Aksyon Art Tayhupon. Sa detalye sining balita, web Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Amo na Aksyon next ay isa karon ka sitwasyon nga sunod diri kay City Administrator ang ginaktuan sa iya talatapan right after nga ginabaha sa mga malisyoso kag negatibo nga komento ang post sa isa diri ka persona actually ginhadlan kag gin-mention ni City Admin ayon sa aton sa interview ang persona nga nag-post sa sining issue dira sa bahin sa SM no para klaro sa ila vaccination center. Kay kumatuod din nga ang ginaduhol yang information kung positive man lang magsali sabi ka panago da. Actually, nag-communicate si City Admin siya. Nag-reply man siya galing ang Banat. Hindi siya maghatag sa ngalan kung sino ni ang nag-allege na nagbayad sa runner Aksyon Rex para mabakunahan dira sa bahin sa vaccination center. Kaya silang diri ni City Admin masubo ba na ang ining na sitwasyon kaya siyempre sa social media mabasahan na sa tao ang iban kunti labot na nagapati kag ilang nga ginabalbal ang mga vaccinators kag mga personnel nga dira sa SM pati ang karon administration dalahigi sa mga negatibo Laban pagod sa sinunggong gina-administer ni sang city government sang Bacolod mo. Yes, especially ang talatapan sa Bacolod Emergency Operations Center. Yes, ang Executive Director. Yara, yun na siya alos kanadlaw. Sa mahin sa SM nga nag-supervise. Kaya ang claim reaction guys, bali magutod ni mo, according sa post sining persona. Magutod ang injeksyonan, ang naka-transact. Nag-transact sa runner. Tinagbayad sila allegedly tag 1,500 pesos. Agud nga mabakunahan. Pisining ni City Admin ang gusto naman may baluan san una siya ano nga pizza kag sino ang transaksyon kag sino ang nagareklamo. Correct. Kay para at least mabutang to sa insakto nga perspective kag Hindi man na iya pwede Aksyon Art mo nga magkadto to si Councilor Emang or ang EOC mismo kag magsiling oy may nagbaton di sang 500 pesos kundi may mga tawo na silang kadtuan kung tuod na ang aligasyon amo na ginapangayuan sa detalye tani. Yes, kagawin sa mga pizza sa bags kay kung lately abi kung magambal na sinilang ulihin nga natabo inaga incident. Hindi posible matabo na kay subong ay gisuway sing ginapabaton nga walk-in Aksyon Rex. Bisan magkadto ka na iya kag sinuman niya talplano magtransaksyon sa imo, imposible nga mabakunahan ka kaya ang kutob sa nagkadto da ang may mga confirmation kag gintawagan na sa EOC. Amo na nga ginakiter da. Kaya silinga mo na tanin nga bisan pizza na para at least mabalaan ka ng black hole sa ganyan tabo. Kaya ang pagbato sa walk-in, ginungtatan na sa city after na sa itong na-experience nila nga nagginutok na silinga ng snake na gani ang linyanay mo daw nagaman nilan o nga blaki partikalawig na silinga nga ito ginsigi nga batunon sa city ang mga walk-in gusto o luyag magpapakuna kaya nag-create lamang sa isa ka super spreader na event nga amo man ang nila ginalikawan. Silinga dapat maplastar tali ini galing kiti nga ginakasubo namon hindi man mag-cooperate ining tao nga nag-post sa social media regarding sa sining aligasyon na nangyara dala sa nagaserve o kung nanging runner nga nagatransact sa mga nagasunod sa SM para na magpabakuna agad makabili. Din pa siya mga runner ni man? Hindi, ang ba sila yung runner nga yung runner ang ba sila galing nga may kwan na may nagabantay na kung sino alangan nga ang talan na nga may kung ang destinasyon mo dito kaya talan sa pabakuna may ligat to may haraman na doon registration para iya sa voters mo o may haraman na kapag makal kag mga P90 good life yung mag-runner kaya na yun kaya mo lang isa sa mga reason na sila sa iya na-dismaya na gani sila kaya bagod sila nagguwa na informasyon nagkagagimpo sa social media nga resulta nagbunga sa madamo ng mga negatibo komento
malisyoso yung mga komento, hindi lang agad sa EOC, hindi lamang sa mga vaccinators, kundi sa lokal na pumunuan sa Bacolod. Yari si City Administrator kag EOC Executive Director Emang. Message ko siya, kilala ko man si Mr. Ledesma. So gin message ko siya, nag-communicate ko sa iya nga kung pwede kami matagan sang ngalan kung sino tong nagsugid sa iya nga nagbayad. Apparently, allegedly nagbayad ko 1.5 kag kung saan o nga date nagkadto, bisan date na lang kay we will trace from there. Pero nagsabat siya sa akin nga hindi ko na magsugid ang iya informant. So for me, it's not hindi bala sincere bala kay if we want to, kung gusto ta nga itapnaon ang mga pareho sina mga illegal kag mga improper nga mga transactions pareho sina, dapat tani tagaan kita sang more details or at least lang lead or information, pero wala gidya allegation lang gidya, so it's not fair because kung hindi mo na pagtagaan ngalan, hindi mo na pagbutangan detalye, hindi mo pag-substantiate ang imo nga allegation, it will affect the whole vaccination team dera, especially ang sa SM, which is not fair kay ang mga tao dera who are working honestly, earnestly, every day. May mga volunteers kita dira, hindi bala fair kag kay anybody pwede lang na iya bisan sino pwede kambal nga nagkadto ko to, pwede na abalon ta kabi Art nga nag-interview ko da or si Art butangan niya ko da sang sa iya nga account kay tungod nga ginpakayuan niya ko kwapta tinagbayad ko sa iya. Will that be fair nga just to make a parang loose accusation without substantiating it? Wala, hindi po pagtagaan because it is damaging to the image ng bilog nga grupo. And as a matter of fact, it has already stirred a lot of malicious comments sa iya nga post against the administration, di lang the vaccination team. Ayo, sino first name to ni Mr. Ledesma to? Leo, arada. Ano to? Leo. Lolo? Leo. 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 Ano to gani? Ledesma? Para ma-search mo na, kali makita mo sa post niya, ramang po na. Ni? Sa post niya ba, naging post niya, ramang po na yung issue, nga mo na nag-atag-attention man kay City Ademang, nag-communicate sa iya. Bagon kay, teka malo ko naman social media, kapinta ko na mo, comments na mo ang share sila, ma-trend gina Aksyon Rex. Gani man. Di matalong pangdan. Ang problema, subaw sila niya, ginawa namon, kapanunguha nga mapadasing ang vaccination, why man kami gasiling na hindi ginawa matuhod nga muna, pero sila niya kung matuhod, giman yung aligasyon na muna, dapat ibuligan man, mag-cooperate kung may aragin man sa biktima. So, nga, ang problema, subaw sa next, wala gani lately nag-cater sa walk-in clients or walk-in na mga gusto magpabakuna ng city to avoid sa ginatawag natin na pagdugok, paglinyahanay, paginutok dala sa lugar, kag ang gina-cater lamang nila ilang na-inform kag may confirmation sa bahin sa Emergency Operation Center. Dugangan ka ng kanala. Try mo kita kontak sa kay Mr. Leaders. Manay ba si kung maghatag mo siya comment regarding sa sininga Balita. Ang ka-aksyon mo, aksyon natin hupon na sa Balita o sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Art Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon na Art sa iluhan tanay balita gikan sa kay Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial ni may kang tanan sa pinaka-latest to may angot sa Taytay bala sa Barangay Bulwangan sa Banwas ang hinubaan na wasak bangod sa ulan. Dala sang Bagyo Emong, investigasyon ginmando na ni Mayor Ernesto Estrao kagiban pang mabalita sa Kapitolyo. Yaring report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa magahulat si Hinubaan Municipal Mayor Ernesto Estrao sa maging resulta sa investigasyon
nga pagapatigayonon sang municipal engineering office may kaang tanan. Sa ring natabo nga pagka at Solex daw hindi man makapig nga wasak, hindi man makapig nga rosda, kundi tumakilid ni nagkatakilid ang simentado ni siya nga taytay sa sitio Kabanbanan, Barangay Pulwangan, Banwa sa Kirubaan. Muna isang taytay nga ganaagyan Aksyon sa mga residente nga pakadto dito sa may sitio Manlawaan. Sitio Manlawaan, sa unahan na ito, muna sa sitio Manlawaan, di ang produkto Aksyon nga masamig na biyahe sa mga residente halin sa may sitio Manlawaan, amo na dang ginagyan gid nila, ti subong di magyan, bisan motorsiklo Aksyon hindi makaagi, pero ang tao pwede makaagi, mag-aging tao Aksyon katakilid. Okay na lang nga mag-uyat ka sa railings para hindi ka mag-us-us padalom. Ito makilid ang ining taytay. Ambal ni Mayor Ernest. Meaning ang mga sakyanan dira, motorsiklo, tricycle nga mga halinto sa supply to nga mga produkto dito hindi nakapanaog subong? Hindi ka Aksyon di pwede malabayan sang salakyan, no? Kay ito makilid gid. Ang ining taytay ambal ni Istra o Bulabanta niya mga 10 metros, no? 10 meters ang kalabaon ya sri kag ang kasang karon ya Aksyon ti makalabay ang isa ka salakyan medyo lapad-lapad man ang area ni kahapon wala Aksyon untat ang ulan sa Banwa sa Kirubaan, grabing bupo sa ulan dito. Kagabi ni sa may mga alas 6 ang takna nakipot na lamang ang mga residente sa among area nga nagtakilid kag guba iring taytay ni bangod sang sige-sige nga pagbundak sa ulan kag sige-sige nga pagdaloy sang tubig sa sirang suba na Aksyon ang tubig ginapatihan nga dito manalin mo may sitio Manlawaan, no? Ginapacheck pa ni Mayor Estrao sa Department of Social Welfare and Development o DSWD kung pila ka mga residente Aksyon ang mga nahalitan. May mga report nga nagsunod man diri sa aton nga may mga residente again pang evacuate pagod man sa ring baha nga nagluntad sa Banwa. Yari si Mayor Ernesto Estrao. Ang nahalitan ng amon nga barangay ng bridge hindi man sa highway kundi sa barangay. Bago ta lang na-install ni nga niyo. Ang sini do mga ara lang sa mga 10 meters siguro. Dati tungod sang baha haplage. Ang yang total pangget information sa sining ang sining taytayan mabalan mo kag mga pilang damage kay subong may order ko to sa engineer magkantak sila investigation sila kag tapos tiyang nahalitan man nga mga pumuloy pila naman ka pumuloy na baha basta ulan na gani nga grabe halin sa bukid titungod sang suba ang nature sa buslog pati kakusog sang tubig actually inanay ni nga kwan amat-amat nga hasta nga na kwan siya na kulap nagsugod gid ya sang halin sang nagligan nga gabi sang hapon hasta mag-aga hasta sang adlaw amat hasta nga nag-collapse na gid mayara naman mga balay nga nabahaan hindi pa ko subong maghatag sang complete nga na kay nagatap ko dito sa SWD. Balik karon sa hapon Aksyon base mayara sang report ng masubitar sa kay Mayor Estra Balikanta siya karon sa Aksyon Reports Afternoon Edition. Ando ka nga balita sa bayan sa Kapitolyo Provincial angot ni Aksyon sa reklamo nga padangat sa kay Governor Bong Lacson sang grupo nga PACE Progressive Alliance of Capital Employees nga luyag nila pasakaan sang kaso administratibo nga Provincial Human Resource Officer 5 nga si Attorney Anabel Palik kaso administratibo operasyon acts prejudicial to public interest kag grave abuse of discretion. Ambal ni Provincial Administrator Attorney Diaz ara kay Governor Bong Lacson ang desisyon kag matabo ni tulatan ni Gov Lacson si Palik para nga i-require nga mag-submit sang counter affidavit.
sa counter sang counter affidavit dira na makabasi, dira na magasandig bala anong desisyon sang gobernador ipaidalo man ni sa Atty. Balik sa preventive suspension o kung anong plus na action rex kay kung si Atty. Diaz ang pahambalon ang form kag substance ang reklamo sang pays medyo mapropag-on ang mga counter sa reklamo nila amo ni nga why ni again pagi sa ginatawag ka show order si Palik kundi gindirekta ang resolusyon na ipasar sang pays sa kay Gov Lacson Rex ginsumpaan kiniya sa fiscal sa nga pays ang ila sa dinga formal complaint yuraton pa rin desisyon ni Gov Lacson kung nabala ano naman ang madangatan ni Atty. Palik kay nagligad action Rex di kapila man ay si Atty. Palik i-reassign mo dentro sa iya sa ding opisina assign sa temporaryo sa governor sa office pero sa reklamo man sang grupo sa mga empleyado plus dagat pagrespontong ang pays nanawagan pag ang action Rex nga i-declare persona non grata mo si Atty. Palik bago na sang damo nga mga reklamo against sa iya. Ang ka-aksyon nugikan sa Kapitolyo Aksyon na Marlon Hedovoya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat ginaksyon na Marlon Hinovia gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:39 at oras naligid lang mga kaksyon standbyan ay sa dugang pang mga reports we have aksyon na Brian Morden on standby man kag si aksyon Eric Magbanwa plus si aksyon Roger Gotib sa syudad naman sang Cadiz no Malakay Finance Corporation anay no basi ko nagkakinanglan kamo
2 ng aton oras, 12:42 na. Kadasig lang sang oras, taba? Sige, daligid lang ha, kay matagtanay pila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos sa mga kaaksyon tang nagpamati sa sining udto, may lang pagpanyaga kay Babes Navarro Hortales Baligwas dira sa Baligwas Family sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7. Kay gamay Baligwas ang nagpanamyaw sini, may lang pagpamati, no? Kag kay Barrio Garay, may lang pag-monitor sa Pandanon Silos sa DSB. Barangay Pandanon DSB ni. Sige kay Idilaw sa Cantong Victorias, kag kay Nanay Isabel, may lang pagpamati. Neil Brian Balues, may lang pagpamati. Happy birthday lang sa pagkaisa niya nga si Bimboy Balues, kag sa mayong udto lang sa pamilya Diases, kag pamilya Balues dira sa Barangay Agisan, no? Sa siyudad sang Himamaylan. And likewise sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda dira sa Celine Homes. May lang pagpamati Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Eric Rojo Asiado, may lang pagpamati man Eric Rojo Asiado dira sa Quezon City, Metro Manila, no? Tamyaw lang taga Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsia, kag sa tanan nga nagpabaksin subong nga adlaw, no? Sa Barangay Pandanon, Silos. Ayos, thank you so much, Eric Rojo Asiado. Barrio Garay, may lang pagpamati man. Bungbong Espigol, may lang pagpamati dira sa Banwa sang Morsia. Kay Bungbong Espigol. Toto Balulot, may lang pagpamati. Lunila Tarusan dira sa corner Gatoslao, San Sebastian, sining syudad sang Bacolod, no? Thank you so much Lunila Tarusan. Si G. Andres Sisyol, nga ayawan ko pangita ba? Sige G, thank you G. Ronald Vicera, may lang pag-monitor dira sa San Agustin, Romblon. Tamyaw lang asawa yang si Joliet dira sa Eastoms 2. Thank you so much Eastoms 2, Barangay Estefania. Salamat gida. Kay Ede Reka Fort sang OTTJ. Thank you so much, Ed. Kay parang Ede Reka Fort. Liza Montecastro sa Rex. Okay. Sige Thank you gida. Liza Montecastro. Christine Minias Villalobos, gapamati sa Barangay Pandanon, DSB. Ayos. Ed Kumawas. Hilo lang sa pamilya Kumawas kag sa Bulacan. Kag Bulacan, hindi kay Balukan. Kumawas kag Balukan sa Negros sa Kayhagan. Damo nga salamat. Thank you gid, salamat gid Eda Kumawas. Payong-ayong rinan, may lang pagpamati. Barrio Garriera naman Ayos, Livy Nicabera. Dagang salamat gid, no? Kadto tayo sa dalo mo. Robert Roma, greet lang si Helen Ledesma. Ga-monitor from Isabela. Halin sa kay Robert Roma. Ayos. Sige, daligid lang mga kaksona. Standby. Manumbalik kita sa dirigid lamang madugay para sa dugang pasiring nga mga information. Standby, palihog. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna,
ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent.
Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag ding kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog Kaghanturawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:57 ang aton oras. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pagbisita ni PNP Chief Guillermo Eleazar diri sa Nokpo kag BCP. Oho, hindi madayon sa Sabado. No? Duha ka mga lalaki dakop sa bypass operation sa Lakbanwa, sang Silay. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden. Aksyon, Brian? Aksyon na Rex kansilado ang pagbisita kunta ni PNP Chief Guillermo Eleazar diri sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod sining trabuton nga Sabado, Hulyo 10. Ini matapos bangon sa pagliwat-liwat Aksyon Rex ang classification sang quarantine status karon sa diin dito sa Iloilo Modified Enhanced Community Quarantine pagdirisaton pa General Community Quarantine. So mo nang pinaka-rason kung nga hindi siya magbiyahe anay. Dali lang kay na utod ang linya ni Aksyon Brian Morden karon dugay-dugay. Balikan ta siya mga ka-aksyon diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:59 ang aton oras. May lang pagpamati kay Jennifer Hormigoso dra sa may Storms 1 Barangay Estefania. Always gid ga pamati subong aga. Subong udto halin sa kay Madam Virginia San Antonio Olpenda. No? Balikan ta si Aksyon Brian Morden arasanay. Sige balikan ta siya si Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian? Yes, Aksyon Rex, muna, no? Actually, ang pagpadulong ni Eleazar diri, wag man sana ako kasi nitkanti ini, pero luyag lang ko pa rin niya magbisita diri for the first time sang ini siya ang PNP chief na diri sa pungsod na Pilipinas. Oo, sir. As of now, sir, ano siya, gusto, yung tinatapos na nag-declare na DCQ. Oo. So, bakit yung sir, CNM sila, kasi yung status, na until such time, sir, na mabalik sa DCQ. Actually, sa walang porusyon sa palayag ni Donasco, pabuton pa ang yasuri nga pag-abot dito sa ato. Pakartan rin sa hapon, duha ka nakadakpan sa illegal na droga, lapit na 90 mil ni dito sa siyudad sang Silay. Balita sa Nokpo, Aksyon Brian Morden report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa impuntong aton oras. Salamat gid Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May lang pagpamati paring Alana Vales, no? Dra sa Olympia Village, Barangay Alihis, no? Kay Fatima Sales may lang pagpamati kag Lovejoy Sales may lang pag-monitor, no? Sa kay Lovejoy Sales Badon kag Gureman Sales Badon, no? Halin sa kay Fatima Sales, Barrio Garriga, Tamiyaw lang. Sa kay Dinis Roma, Tibo Roma, sa kay Ma'am Vanessa Mayo, Jinky Dialagdon, kay Ma'am Gian Recicio, Alex Montesa, sa kay Christine Minies Belobos, Noel Amar, kag Ma'am Matia Kim Eriman. Halin sa kay Barrio Garay. Kay Fuego, may lang pagpamati, Tamiyaw lang si John Del Blue kag si Marmar Magbanwa, sang lakas Lacarlota, no? Thank you gid. Ayos. Life extension na vitamin D3 anay sa mga kaksunta. Ang life extension na vitamin D3 mas maayo ni
Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas. Ini may kangtanan sa illegal gambling sa syudad sa Bacolod, nagaganhagan panahor sa mga kalye kag pabulang kalabanan, nagkaladakpan sang kapulisan. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric! Okay. Aksyon Rex Cantong. Yung okay mo subong? Okay lang. Kay tapos ng basket. Gani man, tidaog kita. Daw kita. Oo. Daw kita sa paglantaw, no? Kuwa ito na pusta, no? Way ka nagpusta? Why kita why ko gid pitch sa way ka gana. Tema. So why ko sang may nanamihan, no? Si pare Marlon Radino ga monitoro sa barangay Estefania. Marlon Radin, ito na hidala ko pare Marlon Radin. Gani man prema. Ang ko nung tsura ni pare Marlon Radin. Ati daw Radin man gayo di purma. Daw Marlon Oo, daw si Marlon position man. Maribibing da may lang pagpamati man, no? Maribibing Radin da. Sa kabataan da, no? Ambot kun din sila subong. Hidlaw ko sa kay pare Marlon Radin eh. Paglagaw-lagaw pare Marlon guwa sa lungga. Estefania, lapit ko na sa imo. Lapit lang na da sa ako, naralang da sila sa silin bala mo. Basta gusto magpangapi ni pare Marlon kag ni Maribibing sa GNG. Ati laban Open man ta doa. Laban. Anytime pare Marlon, pwede kami magad ni pare Rex. Anytime. Di purma. GNG. Nan. Resto Bar and Coffee Shop. Amo na dang mayo na ta. Yes, Aksyon Rex. No? Mayong hapon na kay pare Marlon. Ga monitor siya subong. Pare ta biping Radin. Ito ni idlaw ta sila. Kaya dugay sa Cebu, no? Gani. Man to sa Cebu la nagdugay sila mo. Dito sila na lockdown eh. Gani. Sa Cebu gid, no? At pare at least nakapulit dis pare Marlon. Ari na sa. Linya kamusta ka pre? Lingko, okay lang kamusta pre? Always na yan. Pero laing kita ko mag-meet kita personal, no? Ayo di purma. Magkakaon kita magkape-kape sa GNG, no? Ati okay ko no Amo na daang tirada, Aksyon Rex, no? Salamat kay pare Marlon, Pare Marlon, nagkita sila ni Mrs. sa Ititate. Mutuling istorya ni Mrs. nagligad sa akon. Okay, sige Ito ka naman pala sa GNG Resto Bar. Oo. Kaya na the best na mga pagkaon at kape, no? Stugid. Tilang bayad? Ati, may istorya na sa lamisa. Ayo di purma. Pare Marlon niya wala yung puno sa bayad niya. Alam ba ni? Ano pa nakanoon mo na basta iyan taya kita pare Marlon niya. Gani man. Si pare Marlon pa pre. Patama-tama ni Maribingbing, no? Amo na dang natirada at Rex, no? Amo na dang tirada. Kay Joseph Chua da. Mr. Mrs. Joseph kay Julie Chua. May lang pagpamati da. Padala ko na si Joseph Chua pamahaw, Aba, dumayo Dumayo, Sir Joseph. Si Sir Joseph, ya. Si Mr. Manuel Koya. Si Manuel Koya, doon siya nagurong adlaw, no? Ayo di purma. Kasi dito ka ubos ang ato nga pamahaw kay Sir Joseph. Kagambara naman yan ni Sir Manuel Ko. Manuel Ko, Si Alin Lowe Himutiyaw, nga way gita da? Magbanwa? Why Ano ni ang imo ni? Sa kawayan na sa? Sa dina? Kawayan. Sa kawayan mo kalayo. Linawon bla? Damo na to isda ng kasaguro. Dito ng lugar ni retired Colonel Pasido Hintulillo. Dito? Kadra man ang lugar ni Migo ni Aksyon Alvin ba si Sandy Sumugat? Okay. Kaya mo si Sandy Sumugat? Buta? Ang kontraktor bla ni former mayor Nonoy Montilla bla. Oo, gani. Doon siya nalang sikat sa linawon mo. Para Sandy Sumugat, mayong ugto na sa imo pre. Mayong udto man, kanto lang diya. Te pre, kita na pre. Ayo di purma.
Pati si Sandy sumugat to naripahan ako. Ang patay na ba to, iski chairman na ba sa kawayan? Gali. Mga mayo na nga pamilya tayo sumugat, no? Ti Mayo gid. Oo, tito ni Dama ko ni kay Paris Sandy sumugat eh. Oo. Close kina sila kag best friend kina sila ni Aksyon Saga. Gani man gani. Oo. Madam Elizabeth mala kagamalang kag si George Gargasirana. Ara sila si Fatima Salis oh. Ay, Ga monitor, no? Very good, very good. Oo. Paring si Kapitan Chad Feria Oo. sa Barangay Robles kag si Kagawad Jofred Zapanta. Okay, pabatsay na kamo. Kaming. Ayo di purma. Ngayon, ginisi kagawad, yung pari sa pantala ni mo. Makapamati na sa dali na nga yuhom mo. Oh, gayuhom na sa dayon. Yuhom na nagalambot sa dunggan. Ba? Tinano ng illegal gambling ni. Dali kino ang illegal number games doon nadula na sa Bacolod. Oo. Ang uso subong ti amo ning hantog, ang baraha kag pabulang action rights. Ti mga hantog ni kag baraha nga hampang na sa mga kolokalye na kagalabanan nga madakpan sa kapulisan aton ti kun hindi tricycle driver, mga e-bike kag tricycad driver action rights, no? Ti sila ni Police Lieutenant Colonel Listeria ang operation chief sa BCPO nga ang kalabanan subong nga madakpan nila amo ni ang pabulang sa mga hacienda, sitios, mga puro kag barangay diri sa mga syudad sa Bacolod. So nga tiga panawaga si Liada sa ato nga mga pumuluyo nga kung may ara kamo dira nabalaan nga nagapabulang illegal, i-report kina sa pulis kiti bawas subong ang pagtipon-tipon considering ati ang syudad sa Bacolod na paidalom sa General Community Quarantine. Yari si Police Lieutenant Colonel Liada sa interview sa Aksyon Radio. Based sa amon nga record, naklabangan namon nga diri, amon ang bulang. So sa amon sa BCPO, ginaanhanan amon kay ng aton nga pandemic ara pa kita sa critical nga period. So kung hindi naton nini pag-tolerate kanang mga kasubong sa mga buluhaton, nagadugang kita sa mga spreader sang aton nga virus. Kabalo man kita nga basta panahor, illegal gid na siya, and that is punishable sa aton nga layik. That's why gina-remind naman ng atong mga pumuluyo nga as much as possible, hindi na sila mag-meter, hindi na magtilaw-tilaw nga mag-intra. Ginaako taman direk, no? Kalingawan na natuod sa mga tao, pero kung maglusok sila da, tambulyog sang crowd nga nagatambong, isa sa ato na nga ginakonsiderar man kag illegal gidya eh. Subong, ara kita sa GCQ, so ginbawal gina sang NIATF ang kanang form sang illegal gambling. So ang lusok nga na, ang mga bulang, the same manner, ginabawal natin sa ato nga area. Bisa may mga pulopista sa puro kag barangay sir, hindi ka na pwede. Yeah, especially subong do away kita na sa mga pabulang sa pesta. Iti ara pa kita sa tambina. But then i-consider taman rin, no, kiti ara kita sa GCQ. Ang online sabong naton is applicable na sa during in GCQ. Aksyon si Police Lieutenant Colonel Listeria ang Operation Chief sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magbao nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:11 ng aton oras sa mga kaksyon tang rega problema sa ikayong lawas naton, hindi ta magproblema kay
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 12 ng atonora samtang ginapabot ang aton sining partner sa syudad sang Iloilo. Daligid lang kay Arianay si Aksyon Roger Gotibo. Makuha tato anay update kay Kaina sang aga isa man ka L300 van ang nagtumpilak man ho sa kuan gito sa may area sang syudad sang Cadiz mo. Mapabakulod tani to, timayo lang kay ang mag-asawa, okay man lang ang sitwasyon nila, no? Hibaloon tabing pinakalites kay Aksyon Roger Gotib, parte sa sining van nga nag-aksidente kay nasang aga. Yaring countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Aksyon Rex, maswerte nga nakaluwas ang mag-asawa sa kaini sa van nga puti kag halin sa syudad sa Sagay padulong kuntanis syudad sa Bacolod sang ini ang mahulog sa pika-pika lagpas na sa Taytay sining sitio Lagasan Barangay Tinampaan mga 12 katapak more or less ang kadalumon sini. Pero sa pahayag sang pila ka mga nakasaksi nga kibot na lamang sila nga nagsarurot dito pa inalom pagkalapuas sa Taytay ang ining van nga ginaman ni Danilo Hidriana 52 anyos sigidad kag ang iya sining asawa upod man sa passenger seat sa front seat si Geraldine Hidriana 45 anyos sigidad. Sang mag-responder dito ang makatapos ng rescue mga pasado las 9 sinigida mga aga ilang nabtan dito kayara sa sulod sa sining salakyan nga na total wreck ngara sa italom ang nagasawa kagilayo naman nga ila ini nga gin rescue kagindala sa bahin sa Cadiz City Emergency Clinic. Conscious naman ining duha nga wala man gani sila sa kapilasan nga naagom pero gid pakamayo naman ni Dr. Ledesma nga ini sila ang transfer dira sa isa ka pribadong hospital sa siyudad sa Bacolod. Ginaimbestigahan pa karon sa mga katapos ng kapulisan kung ano gid bala ang kausa o kung rason nga ang nagsarurot pa idalom sa sining pika-pika nga nakalampuas na magkuntani sila sa sining ginakayo nga Taytay diri sa may sitio Lagasan Barangay Tinampaan siyudad sa Cadiz. Sa subong napaabot pa ang pamilya nga mag-response ang pila ka mga ospital sa siyudad sa Bacolod agod ma-transfer diretso ining duha nga mag-asawa nga karon ara naman sa stable nga kintangan samtang yari diri sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic. Residente ni sila sang Barangay Rizal sa siyudad sang Sagay. Report gikan sa siyudad sang Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? May lang pagpamati kay Len Cantong. May lang pagpamati, always watching from Jeddah. Thank you so much, Len. Sa kay Christopher Corsiga Masmela, may lang pagpamati kag Donald Cabasag, no? Madara sa La Carlota. Thank you so much, Donald Cabasag, no? Ayos, sige, samtang ginapabot ang ato sining partner dito sa Aksyon Radio Iloilo, basi magatakboy man sa matag tanay pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diri lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pila ka importante nga mga pahanumdom. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo. Bakulog man sa gihapon, padayon aksyon radyo. Bakulog saludo sa imo, padayon aksyon radyo. Salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, nagbolter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita Nasa tamang serbisyo. Balik na dre sa aton sining pangalagad, sining bahin matakboy tanay sa nabilin nga mga ginutloho dito sa aton sining counterpart sa isla sang Panay, ang Aksyon Radyo Iloilo. We have Aksyon Mario Hilonggo, ang aton sining partner sa sining mga inora. Sa Aksyon Mar, mayong udto, mayong hapon. Welcome dre sa aton sining pangalagad, mayong hapon. Sa Bulig, i-check ka na nga ito nga region-wide tandem broadcast upod sa akong amigong guwapo, si Abdul Rex Cantong. Welcome, Bacolod! Ati, mayuman mayuman Aksyon na Mar. Kamusta galing ato sining nga game 1 daog ang Suns, no? Amo na gani ko nga ang natrasar ako sa pagtabid sa imo, kayang kilala ko, gamahay gid. Sila niya, dako gid pierde sang kilala ko, Abdol. Gani man diri sa amon, ti okay man lang kami di Kay ga panilag pa ding iban sa amon, ho? Ti Phoenix Suns ang may 1-0 nga kartada. Subong, by the way, ti yung mga nagmato-mato man sa community service, no? Si Jolien, Congresswoman Jolien Baronda. Pero ti ang si Director Jerry Candido sang Bureau of Fire Protection sa no? Si buwas pa nakaschedule 5:30 to 7:30, pero si Congresswoman Jam Barondaya kahapon pa nagsugod na, Abdol. Gusto mo mamati isang update, Abdol? Ati, mas manamigin kung mayara ka dira update pero ginareport ko sa imong pag-abot ni PNP Chief Guillermo Eliasar diri sa Bacolod kag nokpo namon hindi madayon sa Sabado na nga adlaw kung tani hindi madayon kay daw kabudlay ko sang sitwasyon, Dol. Ay, nanong tsansa tanatani ito nga magpulo pamangkot sang mga developments bala, Abdol. Ano man abi ang mahimo ta kung hindi madayon sa Sabado, ma-i-reserve lang namon ang amon nga pala mangkutanon para sa iya, Abdol. Amo man ganing sa akon, disling ko i-reserve tani sara ang pamangkot para sa imo. Dit hindi ko no siya magdayon gido kabudlay sang sitwasyon gidola. Pasensya gid ko no. Ati way problema ang gakabalaka. Karamo kami tani sa mga palamangkutanon sa iya tigaling tikon daw alang-alang gid pwede pa maninaton ma-reserve, Abdol. Ati sige, i-reserve ta na kung saan naman siya abot diri sa Bacolod kag Negros Occidental. No? Tinano tong update to kay Jam. Ay di ka magkabalaka kay Silawon Tablaya Bitoy Porter sa Iloilo City Hall. I-check ta si Aksyon na Jeremy Ventar, nagikan sa Iloilo City Hall. Pamangkot na Bacolod, ano ko no ang update, nagmatumato by si Congresswoman Jam Baronda. Way pa yung mabato niyang order yung kapon. Nag-community service siya. Ang iya nga ginpili nga community service, ang
panghatag sang food pack sa mga vaccinators sa vaccination site. Aksyon, Jeremy, ano ang update, Je? Padayon ang community service ni Congresswoman Jamjam Baronda bilang penalty sa paglapas ng minimum health protocols. Subo nga adlaw, July 7, ang ikatlo nga adlaw sa iya community service. Nagpanagdag ang kongresista sang 270 food packs para sa mga medical personnel kag support staff sa Ateneo Vaccination Center. Ang mga pagkaon in-prepare man sa in-establishan niya nga community kitchen. Si Congresswoman Jamjam Baronda, matandaan nato, nagtambong ni siya sa mass gathering event nga ginhiwat sa BFP6. So bilang penalty sa paglapas sa protocol, ginmando ni Iloilo City Mayor Charit Ranyas ang pag-renter niya sa community service kaupod man ang taga Bureau of Fire Protection. Ang sa pagpanagtag sang food pack ni Congresswoman Jamjam Baronda until Friday, and then pagka next week, may cleanup drive siya para sa anti-dengue. Okay. Satisfied ka na, Abdol, sa ginhimo sa nga kongresista sa nga Iloilo City, Abdol? Ati maayo man dola kay bisan paano nag-community service tati lang taon ta naman buwas si BFP Regional Director Jerry Candido kung ano yung iyang community service man siguro. Maayo na lang na. Dapat wala pili ay ang lapas dira dapat pa mag-community service man katulad sining duha kay ti mga ihimplo ni sila mo. Ati ho, saan gani? Ano ka siya gani? Aksyon, Jeremy, si Director Jerry Candido. Was may tatlo siya ka-activities. Ang sa aga, coastal clean-up, 5:30 to 6 a.m. And then pagka 6 a.m., makadto siya sa Freedom Grandstand, sa Iloilo City Freedom Grandstand para managtag naman sa mga food packs para sa 200 ka mga indigent. And then pagkahapon, alas 5:30, mayara mangrove planting ang PFP6 sa Hinaktakan, Lapal. So tatlo ni ka mga aktibidades yang iya sang Bureau of Fire Protection. Pero Aksyon Jeremy, Aksyon Rex, ang order abi ni Mayor Treñas do kabroad bala kay wala sa specific yun, no? Kung kasan o ma-start, saan o matapos, pila ka oras isa ka adlaw, something like that line, di bala sa order niya na wala na nakabutang, Aksyon Ge? Wala, Aksyon Mario, wala gid na butangan ni Mayor Jared Ranyas kung pila ka adlaw ang community service kag kung anong klase nga community service ginpapili lang sa BFP6 Regional Director Cherry Candido kag Congresswoman Jamjam Baronda kung ano nga klase sang community service basta mapili lang sila sa tree planting, coastal clean up kag sa community kitchen. So ginpili ni Congresswoman Jamjam Baronda ang community kitchen, ang sa BFP6, ang coastal clean up, ang community kitchen kag ang mangrove planting. Okay, daligid lang. Kaya basi ko may clarification si Abdol sa Bacolod. Abdol? Okay na ko na, Dola, kay Aksyon na Jeremy na, okay na ko na. Hindi man pagpataminin yung kongresista kagang BFP personnel or chief ninyo dira ho. Taga Negros na, no? Taga Bacolod si BFP Director Jerry Candido. Taga diri ni Samon, tiga tuman man lang na sang kunanong patakaran ninyo, Dol? Ate, why problema, ang isa lang abis sa mga naobserbahan sa iban, ate, why sang specific, ginabing kung ano ang dapat i community service, but silingon nga, sila lang ya, by choice lang ya, kung ano lang yung choice nila da, nga gusto i community service, kag pagkatapos wala sang specific, bala, nga time, ano sana masugod, pinaka oras isa kadlaw, something like that daw, tama ka broad, bala ko ng iban ganyan kasi nga, ang iban kung mga matanda ni sila, matanda ng iban, so pwede pa ni, may naghambal ka din nga daw, pwede pa galing magamit nila kung pa politika mo, Abdol? Ati, laban-laban, dala naman lang da, tanan dola, importante, nag-community service lang da sila nga duha ho, kag hindi na kamuda sali ka pasaway da, sa ibanda nga mga kauturan ta ha, gid salamat gid Aksyon
Jeremy da sa report mo da ho update sa mga opisyal tada nga community service da Aksyon Mar. At oo si Aksyon Jeremy ay niya problema. Kabalo ka magluwas na may duwa pa ka barangay kapitan nga gina-imbestigaran subong mo ang City DILG kinato na interview taman nagkandak na ganito sang investigation. Ano abi kikadamo sa amon di sa mga medyo daw gapasaway balab dol? Hindi na kamo kahulat naton nga magbalik ta sa normal. Abi pag-relax kamo anay ti naka-explain ng duwa ka kapitan to sa Ribalo. At naka-explain na manog submit na gani isang report ang City DILG sa Director Oscar Lim. Ma-submit na siya sa report sa DILG Regional Office. Kagi copy findings man si Mayor, depende na kay Mayor kung ano ang manging sanksyon niya. Pero ang sa DILG Regional Office ya, duwam na ni kabagay katuan niya, it's either nga i-forward niya sa Ombudsman or i-forward niya balik sa City Council for proper investigation sa investigar sa kaso sa administrative aspect, Abdol. Ati hulat-hulaton ta kung anong mangin outcome kag nanong matabo na sa duwa ka mga kapitan da nga ginpa-explain kung bala ipaidalom sila sa suspension or negative na lang. By the way, diri sa Mondol ho, padayon man ang investigation sa Emergency Operation Center namon diri sa Bacolod angot sa isa ka tawo kuno Mr. Ledesma to, Leo Ledesma nagtawag kuno sa EOC namon nga daw may bayad kuno 1,500 pesos magpabakuna ka sa COVID-19 vaccine sa SMC Tinidolti. Padayon pa man ang investigation gali kay way na nagakooperar ang gining tagreklamo dol. At isa mo na rin nagdigadig buyagyag man ni Mayor Treñas parte ng sa Baligyan na isang vaccination ticket na. Mayroon na di samon nga kamulanda Abdol. Ulihi lang kabigli sa inyo da. Ti 1,500 pesos ni kuno ho kada ticket ni galing kay why naman sa hindi naman makita ni kundi na siya kag kun sinogid ini siya ginahulat-ulat sang IOC kag nagapahimo man sang tikang ang Emergency Operation Center officer namon dire nga si City Ad Ang no to kanami patani dol lambada sa kanginan galing kay ang chimpo ko diho do gapangilay na. Ati way problema sa Roman duman kay makita na naman ta sa Roman na total wibis pa lang man sa Roman. Biyernes second game. Prepara ka na sa second game kay para kabawi ka Abdol. Okay dol na preparahan na ni kuno nila ni para sa second game. Tiya lang alala ko dol ho may obligasyon pa ko diho. Dol regards lang da Ate, sige, why problema, Abdol, i-regards sa kadiskilala mo, kay parang daw ang kahidlaw ya, mabulong man. Sige, salamat, Abdol. Salamat, Gidol. Thank you, Gid. Di ko na napag-ibalik sa imo da. Kailangalan ako sa tiyempo, ho. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, dalang tanay kutob sa ato sining pag-tie-up broadcast kay may mga obligasyon pa ko diho. Salamat kay Aksyon Radyo Iloilo kay Aksyon Mario Hilonggo. Daligid lang mga ka-Aksyon, daligid lang standby anay. Manong balik kita sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counter
counterpart sa Senado nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa Kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sagsay ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaling na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan. Nasa tamang serbisyo.
Alang-alang na to sa tiyempo, dari sa aton sa nga pagpangalagad, dara pa si Bro Kirk John de la Cruz, no? May lang nga pagpamati, Kirk John de la Cruz. Bro, may lang nga pagpamati. Alang-alang na ko sa tiyempo, dari sa aton sa nga pagpangalagad, ang waita malabutan, pasensya gida. Buwas na lang ang iban sining nga mga kaaksyon ta. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa dili gilamang madugay, temporaryo ninyo anay mangin kaupod si Aksyon na Dorel Cabato sa ngalan ni Aksyon ang Defensor kag Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo si Kaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!